Kag sa good vibes, isa ka third year HM student sa UNOR nagalibod sang cake para makapadayon sa pag-eskwela. At unsa kilalangon sa report ni Troy Basa. Ari ako mga customer, guys. Kung sa iba nga estudyante, papel kag ballpen ang dala, ang ini naman nga estudyante sa Bacolod, mga cake in a cup ang bitbit. Na narisari nga disenyo sang cake ang ginabaligya ni Daniel Lodor, isa ka third year HM student sa University of Negros Occidental, Recoletos. Istorya ni Daniel, gamay pa lamang siya nagabaligya na sila sang iya iloy sa mga pastries, kaangay sang banana cake kag puto. Apang sang nag-eskwela na sa kolehiyo si Daniel, naglabot sa punto nga daw mauntat na siya kag mangita na lang sang trabaho bangod sang iya nga tuition kag mga balayran. Sang 2023, dito na nga napinsaran niya nga magbaligya sang cake sa cup. Sa unang nga duha ka bulan nga pagbaligya ni Daniel, isa lamang ang nagbakal sa iya. Pero sang ginsuguran niya post sa social media, dito na naglabot sa million views ang iya videos kag nagdamo na ang iya nga customers. Ang cake na ako na sir, nag-start ko na-discover ko na sir mga 2023. Pero hindi din siya nabakal, din pala sir ako. Hindi din siya bakal, kay doka mga 2 months siguro sir, before ko na-discover, after ko na-discover, mga 2 months siguro sir, isa pala na ako, mga buyer, per may mga classmate ko na. Then nag-start ko vlogging, gin-post ko sa, may expect sir na mag-trending siya nga mga 1 million views, mga million views sa Facebook, sa TikTok. Siyempre, doon makita mo sir ang iyong mga hard work, wala na ka-appreciate sa iba, mas maka-inspire pagit sa iba, pagit ng mga student, nga hindi sila mahuya, mamaligyan. Suportado man sa iya mga teachers kag classmates ang iya nga business. Kung may mga aktibidad sa eskwelahan pareho subo nga sports fest, naga-display man siya sang iya mga baligya kag madasi gini nga nagakaubos. Ang sample, ang klase sa aga, huli sa gabi, maluto na ko na. Tis aga pula ako sir, mga 3 AM na ko per mega tulog kay hindi ko pa dapat tapusin ko pa mga orders kay isa aming mga rush mag-get ng mga orders. So after ko na sir kasi mga tulog mga 3 hours okay naman. Magpati lang sa kaugalingon agud malambot ang handom. Ini ang mensahe ni Daniel sa mga parehos niya nga mga estudyante. Pinaagi sa cake sa sulod sang cup, nabutangan sang unod ang iya nga bulsa. Nakabulig na siya sa iya nga pamilya, napadayon pa niya ang iya nga pag-eskwela. Troy Lawrence Basa para sa Digicast Negros.